Yes, sige, kabay lang. Kay Hamalamina, good morning man. Kay Rosette Batalyon, good morning from Qatar. Yan. Kay Erla Vega, kay Aida Lunan, Maing Agaman, Angel Recoperto, watching live from Woodside 1, Alihis, greet niya lang ko ng Iloy niya, Hedy and Sis Riza Zamora Recoperto, ga-monitor, adlaw gid, si ARB sa Sacramento, California. Yes. Good morning. Angel, Kay Jonna De Vera, wear your mask, observe proper distancing, and stay away from the public. Omicron is airborne transmission and 3 days on incubation period. Anyone can get it with or without symptoms. Vitamins, rest, and hydration. Yes, correct. Damo tubig. Bing Guerrero, good morning man. Ma'am Luing Melos, morning man. Lito Dayap. Gina Macapasientos. Sa barangay 29, good morning. Sige, Beka, naibigay daw. Kaya Alagad Kevin Henry, good morning man. Kag sa mga taga-Alagad Radio, sa may Banawas ang Hinubaan. Sa kay classmate ko na, Mayor Ernesto Estrao. Yes. Good morning dara sa imo, classmate. SB Jason Tupas, good morning. Kaya ikaw lang karon pangitaon ko no, hambali Ma'am Jinky. Sang kwan guro sang gapanukot pagko pangitaon na ko. Amo na. Oh. Da, kay may kwan na sa karon na may sige lang. Perfect. Okay. Sige Ma'am Miss Jinky, ari lang ko diyan. Hindi ko di guro halin gali. Oo, dira ka lang ilansang takada. Hindi ko di kalin no. Sige. Kasi hindi Aksyon Dorel dapat ko na mabalik agad boss ling ni Sem kasi ang balik si Sem mo dapat balik agad boss. Dapat niya balik agad siya boss. Amo na si Ambalis MC ya. Nya sige mabalik na lang ko din niya mga 11. Ni ko paulaton mo ko ya. Just. Drubay po kiyara, morning. Hi, Zaimes. Dennis Nuestro. Ma'am Vanessa Mayo namian ko sina. Ato guro ang kwan. Kanta mo bala. Oo. Namian ko nakakuan mo nga TikTok. Okay na, standby. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga basiwala na traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021
ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28 sa detalye sang Balita Nasional. Ginpaidalom sang Interagency Task Force sa Alert Level 3 ang 28 pa ka mga lugar sa Pilipinas kasunod sa pagtaas sa kaso sang COVID-19. Sunod kay Acting Presidential Spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang panibagong alert level sa 28 ka lugar mag-umpisa Enero 14 tutup Enero 31. Lakip sa ipaidalom sa Alert Level 3 ang Benguet, Kalinga, kag Abra sa Cordillera Administrative Region, La Union, Ilocos Norte, kag Pangasinan sa Region 1. Nueva Vizcaya, Isabela, kag Quirino sa Region 2, Nueva Ecija, kag Tarlac sa Region 3, Quezon Province sa Region 4A, Occidental Mindoro, kag Oriental Mindoro sa Region 4B, Camarines Sur, kag Albay sa Region 5, Bacolod City, Aklan, Capiz, kag Antique sa Region 6, Cebu City kag Mandaue City sa Region 7, Tacloban City sa Region 8, Cagayan de Oro City sa Region 10, Davao City sa Region 11, Butuan City kag Agusan del Sur sa Caraga, Cotabato City sa BARMM, kag ang iban nga probinsya nga wala na mensionar ang mga pabili naman sa alert level classification nga gina-implementar sa karon. Ginanunsyo naman sa Commission on Higher Education ngang Phase 2 sa pag-implementar sang limitado nga face-to-face classes sa tanan nga higher education institution sa idalom sang COVID-19 Alert Level 3 ang mahimo makaumpisa sang classes sa Enero 31. Sa statement, ginpahayag sang CHED nga ining ginrekomendar sang Department of Health kasunod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. Samtang ang mga universidad kag kolehiyo naman sa idalom sang Alert Level 2 ang mahimo makaumpisa sang ila limitado nga face-to-face classes anuman nga adlaw. Nagsaka naman sa 170 halid sa 116 ang kadamuon sa mga lugar nga idalom sa granular lockdown sa bilog nga Pilipinas. Sa datos ng PNP, nubanday 4 ka lugar nga idalom sa lockdown. Ang gin-report sa National Capital Region, 57 sa Cagayan, 13 sa Ilocos, 5 sa Mimaropa, kag 1 sa Cordillera. Mas 702 ka tao naman apektado sa granular lockdowns. Samtang, 217 ka PNP personnel kag 274 ka force multipliers ang in-deploy para masiguro ang seguridad kag masunod ang minimum health standards sa gin-lockdown nga mga lugar. Ang granular lockdowns pwede i-implementar sa kabalay, compound, kalye kag building nga may mataas ka kaso sang COVID-19. Ginpahayag naman sa isa ka opisyal sa World Health Organization nga hindi pa kinahanglan ipasaka ang alert level sa Metro Manila bisan nagapadayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sunod kay WHO Country Representative to the Philippines Dr. Rabindra Abayasinghe, ila ginamonitor ang alert level 3 kag nakita ang signifikante nga pagnubo sa mobility kag kun basehan ang na-record sa Martes, mahimo nga nagkakaigo ng ginapatuman subong nga alert level. Ginatumod ni Abayasinghe ang bag-o nga kaso sa COVID-19 nga na-record sa tong Enero 11 nga nagnubo sa 28,000 halin sa 33,000 nga na-record sa tong Enero 10. Panumdum ni Abayasinghe, dapat ipabilin sa publiko ang pagsunod sa minimum public health standards, particular na ang pagsuksok sa face mask kag social distancing. Wala ginarekomendar sa isa ka infectious disease expert ang magpalipot sa quarantine kag isolation para sa vulnerable population. Sunod kay Dr. Ron Jean Solantes ng San Lazaro Hospital, ang malipot nga quarantine pwede ma-apply sa general public ilabi na sa pamatanon nga sa masami nagabatyag sang mild symptoms sang COVID-19 infection. Damlag lang ginaprubahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang ginpalipot nga quarantine kag isolation para sa mga fully vaccinated health workers nga natapikahan kung may exposure sang COVID-19. Pagatutukan naman sa National Vaccination Operations Center ang mga lugar nga may mataas nga vaccination hesitancy kag manubo ang inoculation output. Sunod kay Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel Head Dr. Nina Gloriani, nagapangita sa karon sang innovative ways ang NVOC kag Health Promotions Bureau agon mapangita ang mga lugar nga may problema sa vaccination.
Ginpanumduman ni Gloriani ang importansya sa pagpabakuna sa tao batok sa COVID-19. Nagpagwa sa parehag si Gloriani matapos nakabatan sa report nga madamo nga reyon sa gwa sa National Capital Region nga mga residente wala pa nakabaton sa bakuna batok sa COVID-19 sa piyak nga ginadusok karon nga tubtob 4 ka dose ang ihatag sa kada individual agud masiguro nga nagakaigo ang proteksyon. Ino yung mga tiyan na aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod ka aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radyo. Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.